Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Kagkaroon, yari ang balita, badat, bulig. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 11:53. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Aksyon, balita, badat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa pangangalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto Pilipinas, Aksyon BBB, Aksyon Balita Banat Bulig, magbatian na sa sining adlaw sang Biyernes, ika-7 ng adlaw sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa Kanginan Okslang? Kabayuntang okslang ang aton sini nga pagsinalayo kag sa way pa makapanyaga pagpanyaga na, no? Kay balota sining mga inoras ang halos kalabanan narga timo-timo na kagang iban nagapangita pa sang palanyagahon sining mga inoras.
Magainop na kita, tubdob kita sa tagnalauna 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Handa na sa pag-file sa ilan na tipon nga mga balita. Kalakip man ang aton sining nga mga balita national plus ang aton sining nga mga local and national issues dalon taman pag may time diri sa inyo sining nga palatuntunan. Sa kahilanat sang coronavirus kada adlaw ho sa bahin sang China, mga 636 na ka mga nagkalamatay tungod sang coronavirus. Mga 30,000 plus ang affected dito sa among nga lugar. Dari sa aton, sige-sige man ang pagbantay sa mga concerned agencies ta, ilabi na ang aton sining Department of Health, angot sining makatalagam nga coronavirus. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sa Bacolod sa mga kabarangayan kag kapurukan? Kalakip man ang aton sining mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa oriental side. Kamusta kamo mga kaaksyon namon sa kanginan kag tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag? Sa kinandan ako ang inyo kaaksyon, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Hindi na ta maguyang pasang tiyempo naton mga balita sa Kapitolyo Provincial. Iga balita ni Aksyon Marlon Hinovia. Kapitolyo Provincial mag-hire sang empleyado para sa mga bakanting posisyon, pagbuhin sa mga casuals kag job order pati gayunon. Amuning sakit nga balatian. Inang magpamuhin ka na kay siguradong sigurado wala ka na sang kuluwaon pa nga 15-30. Sus. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar. Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus gin-require ang mga hotel sa Bacolod nga hibaloon ang travel history sang ilang mga guests. Balita naman sa kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. 442,000 nga balor sang shabu na recover kagabi sa 7 ka mga persona sa ginpaydalom nga buy-bust operations. Balita naman sa Nukpo, igabalita ni Aksyon Brian Morden, duha ka tricycle nagbungguanay, isa patay. Sa balita naman sa patrol, igabalita ni Aksyon Eden Abuso, ini may kangtanan sa UWA Bacolod Satellite Office, nagapanghatag na sang 10,000 pesos nga financial assistance para sa mga OFWs nga apektado sang travel ban padulong sa China, Hong Kong kag Macau. Sa ato naman nagapangunang balita sa kay Aksyon Art Tayhupon, panibag-ong memorandum circular angot sa pronouncement nga ginhimo sang DILG Secretary, ginahulat sang riyon bilang basihan sa implementasyon. May balita man kita out of town sa mga balita naton mga kaaksyon sa siyudad sang San Carlos. Siga balita ni Aksyon Stephen Presquito, barko nga MVC Music ginpapanaugan executive order ni Mayor Rene Gostilo nga hindi pwede magangkurahe sa San Carlos tungod sa in-COVID. Balita naman sa kay Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. 48 anyos nga ginang confined sa ospital matapos mabungguan sang single nga motorsiklo. Balita sa kay Aksyon Percival Villamor sa Central nga bahin sang probinsya. 39 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan pinaagi sa manhunt operation angot sa kasong attempted homicide.
Samtang sa aton sini nagapangunang nga mga balita nasyonal gikan sa kay aksyon na Dorel Cabato. Update kita sa coronavirus. Nagkalamatay sa coronavirus sa bugos nga kalibutan nagdangat na sa 638. Kag update man sa African swine flu. 200 ka mga baboy sa syudad sang Davao nagkalamatay bangod sang ESF. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa diligid lamang madugay, mahina ang kalaban, but before sina, dire kita na sa resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kun STL karon nga adlaw sang Biyernes, Pebrero 7 tuig 2020. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 9 kag 27, liwat 9 and 27. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak
isang adlaw sa pagtuhaw sa bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Bana Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:09 ang aton oras, 12:09 na mga kaaksyon. Saway pa magka-timo-timo da pag-timo-timo na kung may palanyagahon. But before sina, para sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 capsule kita kada adlaw. Ang DTX 500 capsule ang may detoxifying compounds nga nagatinlo sa aton nga dugo kagatay. Iniman na may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants, pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule na kamo kada adlaw. Mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag sarang man mabakal ina online. Kag pag-deliver sa inyong puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe sa Facebook page sang Kalusuganyan. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:10 na nga aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Ini may kang tanan sa pinaka-latest nga update sa Incovi. Baluka sa bugos nga kalibutan, nagdangat sa 638 na nagkalamatay. Kagining update man sa isa pagido, African swine fever, 200 man ka mga baboy sa syudad sang Davao ang nagkalamatay. Alin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Sa detalye sining mga balita gikan sa News Center upod kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Dorel. Yes, Action Rex, mga to kag sa aton yung mga ka-aksyon. Update kita diri sa 2019 novel coronavirus kay man sa karon nagsaka na
sa 638 ang kadamuon sa mga nagkalamatay sa balatian nga coronavirus. Sa amo nga kadamuon, 636 diri ang nagkalamatay halin sa China samtang tag-isa naman ang gikan sa Hong Kong kag sa Pilipinas. Lakip sa napatay amo si Dr. Li Wenliang nga amo ang unang nagbulgar sa nga coronavirus. Ang doktor ang ining na-confine sa tong Enero 12 kag nagpositibo sa 2019 nCoV sa tong Pebrero 1 kag kay nasang kagahon Pebrero 7 ini siya ang nagtaliwan. Naglabot naman sa karon sa masobra 31,000 ka mga tawo ang kadamuon sa mga naigo sa nga mga balatian. 27 ka mga kaso diri ang nagikan sa nagkalain-lain nga pungsod. Sa Japan, may 45 dito ka mga kaso sa nCoV. Sa Singapore, may arasang 30. Sa Thailand, 25. Sa Hong Kong, 24. Sa South Korea, 23. Sa Taiwan, 16. Sa Australia, 15. Malaysia 14, Germany 13 ka mga kaso, Vietnam 12, USA 12, sa Macau na 10 ka mga kaso, sa France 6, sa UAE 5, Canada 5, diri sa Pilipinas 3. Sa diin ang isa ang napatay na. Sa India naman 3, sa UK 1, sa Italy 2, sa Russia 2, sa Sweden 1, Finland, Nepal, Cambodia, Sri Lanka, Belgium kag Spain tag isa-isa naman ka kaso dito sa 2019 nCoV. Diri naman sa Pilipinas ginpahayag sa karon sang Department of Health nga si Health Secretary Francisco Duque III nga naglambot na sa 178 ka mga tawo ang napaidalom sa obserbasyon bangod sa ginasuspetsahan nga coronavirus. Sunod diri kaya Duque, 147 ka mga PUI ang na-isolate sa karon samtang 16 naman kay iban pa ang na-discharge na apan nagapabilin nga napaidalom sa strikto nga monitoring. Ang total sa mga kadamuon ang ginakalakipan sang 3 ka mga Chinese sa din isa diri ang napatay sa tong Pebrero 1. Una na nga ginapathag sa DOH nga ang mga PUI amo ang mga tao nga mayara sa acute respiratory infection, may hilanat kag ubo kag ang damlag lang nakabiyahe sa Wuhan City sa China sa diin ang lugar nga ginhalinan sa among nga virus. Liwat naman nagapilar ang DOH sa kooperasyon sang publiko sa ila ginaduso nga pagtap na sa nagalapta nga virus. Samtang ang team naman sa Department of Foreign Affairs yara na sa karon nag-abot na sa Wuhan City ang repatriation team sa nga DFA. Nag-abot na dito sila sa Hubei province sa China. Tinakigsapol naman ang opisyal gikan sa Philippine Consulate General Office sa Shanghai sa mga miyembro sang Filipino community sa Wuhan kag sa Foreign Affairs Office sa Hubei province. Mayara pa sa nga dugang nga team asa nga gikan sa DFA office natalala naman nga mag-aabot sa Wuhan para sa gihapon sa pagbulig sa repatriation. Sa karon 45 ka mga Pinoy ang kumpirmado nga malakip diri sa repatriation. Pag-abot nila diri sa pungsod, gilayon sila nga pagadalhon sa New Clark City sa Tarlac kag dito paidalom sila sa 14 ka adlaw nga ginatawag nga mandatory quarantine. Samtang sa update kita anay sa diri sa Bulkan Taal, kay man sa nakaligad nga 24 oras naka-record sang 118 ka volcanic earthquake sa Bulkan Taal. Base sa ginpagwa kay nasang PHIVOLCS nga 8 AM Taal Volcano Bulletin, lunsay mga mahinay lamang ang na-record nga pagtayog kag wala usually nagakabatyagan sang mga tawo. Apang padan nga pagtayog nga na-record sunod din sa PHIVOLCS ang senyales sa gihapon sa nagapadayon nga magmatic activity sa sulod sang Bulkan Taal nga mahimo magresulta sa gihapon sang paglupok sang bulkan. Sa nakaligad nga 24 oras may nagluntad nga moderate emission sa nga nagaduag ini sang puti tubtub dirty white nga steam-laden plumes nga ang kataason yara sa 200 tubtub 300 metros. Sunod sa PHIVOLCS nagapabilin sa gihapon sa alert level 3 ang Bulkan Taal. Tiginabisuhan ang publiko nga mahimo sa gihapon nga maghalong bangod sa posible pagluntad sa gihapon sang mga mahinay nga phreatomagmatic explosions, volcanic earthquakes, ashfall, kag lethal volcanic gas expulsions sa Taal. Samtang diri kita sa update naman diri sa African swine fever kay man medyo nagtahaw ni siya sa mga nagliligad pero sa karon liwat naman nga nagbalik matapos ginkumpirmar action rex ng Department of Agriculture nga
200 na ka mga baboy ang nagkalamatay sa sulod lamang sang 2 ka semana didto ya sa barangay sa Kalinan, sa duha ka barangay sa Kalinan District dito sa Davao City. Sa karon 2,000 ka mga baboy nga nahamtang sa 1 kilometer radius sa ang apektado nga lugar ang natala na ang mga patsyon agod matapna na ang paglapta sining African swine fever. Naka-lockdown naman ang mga produkto sang baboy kay iban pang livestock sa nasambit nga distrito. Tibangod sa ASF, apektado naman ang mga negosyo kaangay sa pagbaligya sang feeds kag tangko nga pagkaon sining baboy. Update kag balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Action Radyo Bacolod. Inyo nabatian mga balita nasyonal. Relax lang. Siling nila coronavirus banda siya pero importante naka-relax lang kag ESF naman para sa mga kasapatan nila bina sa baboy. Ay kasadya. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time las 12:17 na nga oras. Matapos ang balita ni Aksyon na Dorel kadtuantang balita ni Aksyon na Brian Morden. Maki-update na balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Ini may kang tanan sa duha ka mga tricycle nagbungguan na ho dito sa Southern Negros. Isa ang patay driver sa motorsiklo. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Brian. Action Rex na paltog ng ulo na sunog pa. Rason nga mo ningin kamatsyan sa isa ka driver sa tricycle. Action Rex sa isa ka aksidente nga nagluntad mga alas 4 kay na sang aga dira sa may National Highway, Purok 3, Barangay Bulata, Banwasang Kawayan. Ang napatay dire ginkilala sa kay Arnel Galapin, 40 anyos, kag taga Purok Barangay, ukon Purok 2, Barangay Ilihan. Samtang ang driver dire sa piyak mga tricycle ginkilala sa kay Diogracias Cuenca, 49 anyos, taga Purok 5, Barangay Linawon, sa muman nga Banwa. Action Rex. Sunod diri sa aton interview sa kay Police Major Luel Garinganao, ang hepe sang Kawayan PNP. Ining nasabit iyang napatay nag-drive sang tricycle gikan sa Sorpa Norte. Samtang ining isa ka tricycle naman from Norte to Sor nag-agaw dalan sa medyo dulhogon kag likuon nga lugar dira sang National Highway sang Purok 3. So dito nagsantikanay Action Rex ang duha nila ka mga tangke sang motor kag ang ining napatay na paltog ining ulo niya pagkatapos nasunog ini siya kay nasunog ang mga motor nila pag ignite sining duha ka tangke. So tini mga gas ini amo to nga nagsila og Action Rex. Ari ang palayag kag investigasyon sang Kawayan na PNP angot sining nasabit nga aksidente. Ako na nga itong kapagyapan sa vehicle. Ang gusto siya sa 45 ring gabi siya. At tapos ito sa Purok 5 Barangay Linawon, sa mga pagkawayan. Nag-gusto ko tayo ko sila nga tuwa. Ang atong mga biktima, alin sa north, tuwing to south direction. Kaya nga itong driver, ang mga ito suspect alin sa south to north. Dali na natin na fine sa natin mga driver. Muli na ito suspect. So, sa kung saan na hindi sila nagawa. Wala sila tricycle, sila sa sira. So, pagkatikanay, may naging tulaan nagpalay tangke sa pera na iko. So, may nag-break na gasolina sa may stasyon na lambot kita sa yung gasolina na nagtulog. Ang tulo na sulog, itong gaton nga
biktima ay kung bungguan na may nagiging sa ulo at mga biktima. Ako na nga confirmation ni Garing Ganaw angot sila nasambit iyang nga aksidente. Now, ang driver nga pilason sa piyak na tricycle ara subong sa ospital, ginapabot man ko na ng desisyon sang pamilya sining napatay. May pasahero ni sila nga duha ining isa ka driver sa tricycle pero wala ini magkalaano. Ang biktima nga asawa yaw podyaman pero wala man isang pilas nga ara so gas action wrecks. Inang balita gikan sa NOCPO, Action Brian mo nag-report una sa balita sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Brian Morden, balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Action Brian, kantuan tang balita sa Bacolod City Hall, Bacolod Interagency Task Force Against Coronavirus gin-require ang mga hotel sa Bacolod nga hibaluon ang travel history sa ilang mga guest. Dapat gid lang para likaw ang Bucoles. Sanbay dugay-dugay kay pabati ta sa inyo man ang nangin pahayag sang sining pastor nga kahapon gintala kay naton dire. Ay ho. Pastor Christopher Gayuba, pakaronan talang niya. Kay mayari sa pabutsyag mga ka-aksyon. No? Sige, yari ang balita ni Action Dale Salazar sa Bacolod City Government Center. Action Dale. Yes, Action Rex. Wala pagit sang pinaka-latest Action Rex nga result sang test sa mga una nga mga PUIs nga ginaobserbahan sa karon sa mga medical facilities sa may syudad sang Bacolod. So ang pinaka-latest amo sa kahapon nga adlaw ang duha ka mga Pinay nga mga babayi nga gin-quarantine bangod man nakitaan sang sintomas sang posible COVID pero ginpadala na to sa RITM ang ila sini nga mga specimen sa karon ang ginaobra sang Bacolod Interagency Coronavirus Action Rexa. Ato dasod nga mapagsampo lang ila sining mga gidakanda kung po mga officials kag recently ining mga representative sa mga hotel diri sa may syudad sang Bacolod ginkasugtan sa tunga sang Interagency Task Force kag sining mga tag-iya abi sa mga hotel nga dapat may panibad sila nga form nga i-require no sining mga guests nila mga turista Bacolod Action Rex ang ila sining travel history kung bala nakakadto ini sila sa mga lugar nga affected sining coronavirus Action Rex. Pero kay Dr. Grayson una pagid lamang kabash sa mga hotel representatives ang ila sining natalakay kag next week may paganibag una naman nga set sining mga hotel representatives ang ila sining i-brief Action Rex ako ang pagahimuon in nga mayara sila sa guest o kung nag-check-in sila nga hotel nga nagabatsyag abis sa sintomas sang nCoV, especially if ini siya ang mayara sa travel history sa mga affected nga mga lugar. Ang panawagan din ni Dr. Tan sa may mga travel history sa China, Macau, Hong Kong kag Taiwan, dapat i-monitor nila sa kaugalingon sa sulod sang 14 days kag magpadulong sa ospital kung makabatsyag sang sintomas kang isang mild cough samtang naga-home quarantine Action Rex. Aling tingoga ni Dr. Grayson. We had a meeting yesterday, no? Si Vice Mayor has called for a meeting for our hotels. First batch of hotels to kagapon. So next week we will have another batch. Ang ginuna naman, ang dududulag ko gawa ng mga hotels. And ang nag-respond though, okay, good. We had a meeting and they agreed man to come up with another forms to fill out for their guests, no, to indicate if may history of travel man sila. So we also tried to figure out anong himuon kung may ara sila guests nga for quarantine kag hindi pwede ka puli pa, hindi pwede ka check out pa or whatever nga anong amon himuon sila. Balita gikan sa Bacolod City Government Center ang action niyo. Action Dale Salazar. Una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Dale Salazar. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kantuantang balita sa patrol, we have Action Eden Abuso. Nga gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kantuantang balita sa patrol, we have Action Eden Abuso. Nga gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Action Dale, kantuantang balita sa patrol, we have Action
Ini may kang tanan sa UWA, Bacolod Satellite Office. Nagapanghatag sang 10,000 pesos nga financial assistance para sa mga OFWs nga apektado sang travel ban padulong sa China, Hong Kong kag Macau. Delikado financial assistance ni. Ibalon tawi aksyon Eden Aboso, balita gikan sa patrol. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action Rex, nagapanghatag sang financial assistance ang Overseas Workers Welfare Association Bacolod Satellite Office sa mga overseas Filipino workers nga apektado sang travel ban bangod sa 2019 novel coronavirus. Sino kay Riza Joy Moldes, head sang OWA Bacolod, nagahatag sila sang 10,000 pesos nga financial assistance para sa mga OFWs nga may flight kuntani. Action Rex, sa sulod sa within Pebrero 2 tugtog 9. Dugang pa kinanglan lang nila dalo mga nagakaigo nga dokumento kaangay sang passport, airline ticket, proof of employment ug overseas employment certificate kag employment contract agod maproseso kag mapasa ang ila dokumento sa regional office. Moldes, sa taong Pebrero 5, may 21 ka OFWs ang nag-apply para makakuha sang financial assistance. Samtang 39 naman kahapon nga adlaw. Naibaloan man nga sa bilog nga riyon size, may 274 na ang naka-apply kag natala na magbaton sang financial assistance sa duha pa lamang ina kaadlaw. Palayag ni Moldes, padayon pa sila sa gihapon nagabaton sa mga aplikante para sa pagkuha man sang amo nga assistance. Pamatiraton si Riza Joy Moldes. Wala kami sang comprehensive data kung pila ang aton nga apektado nga mga OFWs sa China. But in relation niya sa mga OFWs nga naapektuhan sa temporary na pagban sa ilang mga flights February 2 to 9, mayara nakita diri mga OFWs gikan sa probinsya sang Negros nga nagpadulong sa aton talatapan para magkuha sang aton 10,000 assistance sa ila. So kahapon may ara kita almost 39 kabilog, and sa February 5 may ara kita 21. So for the past 2 days 60 na katawo gikan diri sa probinsya sang Negros ang nag-apply para makakuha sang 10,000 financial assistance na. Balitalin sa patrol ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa patrol Aksyon Radio Philippine Standard Time. Las 12:29 ang aton oras. Matapos ang balita ni Aksyon Eden, kadtuan ta si Aksyon Art Tayhopon. Gikan sa special assignments mga ka-aksyon. Dali lang kay ginaplastar pa lang. Ang balita ni Aksyon Art ini may kangtanan sa panibag-ong memorandum circular blaho angot sa pronouncement sang ginhimo sang DILG Secretary. Ginahulat sang riyon bilang basihan sang nagakaigo nga implementasyon angot sa road clearing. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Art Tayhopon. Sa detalye, Aksyon Art. Ginahulat karon sang Department of Interior and Local Government diri sa Region 6 ang formal nga panaog sang memorandum circular gikan niya sa National Office ng DILG nga nagamando sa tanan nga mga barangay officials, especially action RexCon updates sa ginapatuman nga road clearing operation sa bilog nga pusod Pilipinas. Ini kasunod iya sa kay Regional Director Ariel Iglesia sa ginapalayag sang tiglikom sang DILG nga nagamando siya sa tanan nga mga barangay officials nga i-review ang pila ka mga ordinansa nga muning rason nga hindi pa nagakompleto 100% sang clearing operation ang pila ka mga barangay. Isa din nga natalupangdan kag base sa evaluation sang Department of Interior and Local Government. May pila ka mga existing ordinance ang mga barangay kapin pagit sa mga dalagko o kung sa mga syudad ng mga barangay nga sulo iya sa kay Iglesia
dapat i-review kag kung kinahanglan nga tiina i-repeal himuon sa mga barangay officials no kay amo nang nagasagabal kag nagapahinay sa implementasyon sining road clearing operation. Dugang pa action Rex na iglesia nga sa tion nga mabaton na nila ang ini nga mandog gikan sa DILG National Office gilayon man nila ini nga ipatuman although sige-sige man karon ang monthly report or evaluation report nga ginahatag sang nagkalain-lain nga mga local government units. Sharing palayag ni DILG Regional Director Ariel Iglesia. We're about to receive yung yung mga pronouncement based on the pronouncement ni Secretary. Hinihintay namin yung mga MC about it. Pero definitely ang update nito will be involving the barangay officials in the conduct of roads clearing. And yung validation ang hindi pa natin, although all others are nagbabalidate, itong sa atin ay hindi synchronized o hindi sabay-sabay. So, are you expecting that the MC will be released in the soonest time possible? Yes, oo. And in relation to that, may mga nauna ng MC na nirelease yung instructing all the LGUs and especially barangays to review yung ordinances as regards the clearing, if that's consistent with that of the respective cities and municipalities. Particularly yung mga parking at saka yung mga ordinances on ordinances on parking and the roads clearing. Ang palayag sa Regional Director sa Department of Interior and Local Government. Ang ka-aksyon nyo, aksyon at hukon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Artay Hopon. Balita gikan sa Special Assignment sa Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:33 ang aton oras. Kahapon gintalakay ta diri sa aton sining portion sang balitaan ta ang pagsabat ni Pastor Christopher Gayuba, ang Pastor Blatong nga naglapak sang imahe ni Senior Santo Niño. Di may yari siyang statement mga kaaksyon nga gin-issue subungaga pamatian ta siyabi ko na nung statement niya sini mga kaaksyon para sa benepisyo sang halos kalabanan nga nagpamati kahapon sa aton sining report ni Aksyon Alvin Graba gikan sa Banwa sang Valladolid. Mayong aga sa tanan, especially sa mga Katoliko kagaglipay nga ako gali si Pastor Chris gapangayo ito sang kapatawaran sang ginimo ko sa ito nga ginguba ko inyong parts ng pagtuo. So yari ako nagapangayo ito sang kapatawaran sa bilog nga kalibutan sa tanan nga na-hurt sa paglapa ko. So nagapangayo iko sang patawad sa inyo tanan. So alin sa akong tagipusoon nga ginapangayo ko nga patawaron ako. Kag ang nga pagpatawad alin sa akong tagipusoon sa inyo kung na-hurt makamutanan o ano man ang na obra ko tungod sa ginapatihan akong tanan, ginapatihan nyo, ginapatihan ko, so gapangayo ko sang kapatawaran. So amo lang naman bawat inyo tanan nga peace lang kita tanan kag magutod lang ta sa Ginoo kag tindugan ta gid ang Dios kag wala na dapat sa mga tabo pa. So gapangayo ko sang kapatawaran sa bilogid na leadership sang Katoliko sa diocese or sa tarang aglipay at church da nga tanan nga nasakitan gid gapangayo ko sang sangalin sa tigpusoon ko sang kapatawaran sa inyo. So salamat gid sa inyo tanan kag patawaran ko sa tanan mga leaders ninyo tanan sa tanan nga pumuluyo sa bilog ng Katoliko nga mga member. Forgive me, gapangayo ko sang kapatawaran. Ako gali sa Pastor Chris Gayuba. So salamat gid sa inyo. Salamat gid sa pagpatawad nyo. Subong gapangayo. Ako kag ginabaton ko na ang inyong kapatawaran. Thank you gid sa tanan. Salamat gid. And God bless you all. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Sinugid kitabing hindi magpatawad kay Pastor Chris Gayuba. Ginapatawad ka na namon. Ilabi na ni Action Henry, no? Pero ang damage na tabo na, no? Pero tao man lang ta nga hindi magbaton abis ang imo nga ginapangayo nga kapatawaran, way kita da rason-rason. Pero next time, pastora, kayuhon taman kung may ginatuuhan ta nga kung ano man na ginatuuhan ta aton lang ina kag ipalapnag ta sa isig ta kapariho ang ginatuuhan ta ilabi na sa mga sumulunod kay kabudlay nga ay ho ipakita-kita ta pa nga tasakon niyan to amo na yung pagpati mo way kaya gapati sinana. Pero ang manami, Dre, nagpangayo ka sang kapatawaran, no? Galing kay ang mga reactions, pertigid. Grabe gid ang kainit nila, no? Sige, aton gipabati ta lang to, gikan to sa Facebook page ni Pastor Christopher Gayuba. Nga statement, subong nga aga, no? Una na batian, Dre, sa Action Radio Bacolod. Pero manami, Dre, Pastor, kung gasakit gid man abing buot mo kag balatyagon mo although nga tiway manggiguro gasakit kiti imo to ya kagustuhanan ang manami diri tumarka sang may tisi no kay importante gid ni pastor mo maka may tisi ikaw kay nagapabakod pagid ni sang immunity booster mo alkaline base ning vitamin C nga kinanglanon gid sang lawas mo pastor may tisi para gid sa taong ginaubo kag ginakataro ginasipon no kay balo ko ga pamati gid subong ang imo sining mga kagrupo no may tisi ang ginarekomendar ta sa inyo no luwas sina Santon Plus Herbal Capsule ining pangtunaw sang bukol-bukol bla sa lawas ta may hubag ka sis tumor goiter kag iban pa Santon Plus Herbal Capsule ang katapat sina no amo lang kasimple, may tisi, kag Santon Plus, mamangkot ka kung din mabakal muna sa mga suki ninyo nga mga butika, parmasyaw kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man na mabakal online, kag pag-deliver sa inyo nga puluyan, pinaagi sa www.kalusuganyan.ph or magpadala lang mensahe, mag-order pagi sa Facebook page sang Kalusugan Yan. Sa mga kaaksyon ta dira Malakay Finance Corporation, basi nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Santo Niño staff sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño staff sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Barago, pwede katawag sa 433-4309 or 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon pinasay nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:40 na nga oras. Sa mga kaaksyon ta dira may lang pag-monitor kay Bia Jonathan. Good PM lang, no? And sa kay batchmate Jonathan Fuentes, nami tani kon siya ang tapakon sa mga Katoliko. Ang heart mo, kalma. Batch Jonathan Fuentes, no? Kalma lang. Kay Joy Ganghi, may lang pag-monitora sa pamilya ko dira sa La Carlota sa Jugs Cafe and Restaurant. Thank you, Gid. Salamat, Gid. Bibot Galiano, may lang pag-monitor kay Bibot Galiano. Kay Mary Jane Saludares, may lang pag-monitor kay Dundi Incabo. Good PM lang kay Paring Rotter Kirk. Ayos. Si Batch Jonathan Fuentes, good noon. Gatamyaw lang ko da. Action Rex sa misis ko nga si Melda.
sang Victorias. Always gid nga naga-monitor sa Action Radio. Thank you so much, Box. Salamat gid ang heart mo ha. Rinaldo Poderoso. Lang nga pag-monitor kay Rinaldo Poderoso. Joseph Pacifico ho. May lang nga pag-monitor Joseph. Si Joseph Pacifico ara sa Mayor's Office sa Banuas ang San Enrique. Ga-monitor to sila subong. Sila ni Veron, sila ni Kathleen, ni Bambi, kag ni Carla. Ay, pretty. Thank you so much, Joseph Pacifico. Kay Jenny Solgon, may lang pag-monitor. Kay Simong Caltorilla, G.R. Hon, Nelda Siguanse. Kay Rotter Kirk Lorenzo Olmido, Drasa Escalante. Ga-monitor sila subong, no? Kay Joe Alan Braza, may lang pag-monitor. Kay Toto Aldrin Limaco sa Ninas Rose, may lang pag-monitor Toto Aldrin Limaco kag sa bugos nga pamilya. Kay Karen de la Cruz, ano ning 122 pang hindi ko magets, no? Angelo Amalio, may lang pag-monitor. Kag-greet ko lang damay yung udtos pamilya Amalio, kag Manigsasa sa nga naga-monitor gid permi sa Action Radio. Thank you so much Angelo Amalio, kay GC Jose, may lang pag-monitor dira sa Barangay Kamansi, Kabangkalan. Shout out lang kay Nanay Junita nga galuto udang. Amo nang namitsda, no? Kay GC Jose, may lang pag-monitor, no? Rimar Gicano Haliasgo, may lang pag-monitor sa Sitio Lupa, Barangay Sagang, La Castellana. Tamiyaw ko lang pamilya Haliasgo, Gicano, Salvachera, kag Robles. Ayos, dagang salamat, gid. Kay Amado Laduwad Jr., may lang pag-monitor, Amado. And Mary Grace Eugenio Fermin, Kagawad Imbong Jocampo. And Orlando Similiano, may lang pag-monitor dra sa Banwasang Binalbagan, Mr. Orlando Similiano. Kay Heaven, may lang pag-monitor. Kay Aquarius Boy, ga-monitor man live sa Binondo, Manila, diri sa Benedicto Steel Corporation. Thank you so much, Aquarius Boy, kag sa mga upod mo dira. Kay Valencia Kinet, may lang pag-monitor. Valencia Kinet. And kay Paring Mark kag Ems Magbanwa, Paring Tip-Tip kag MM Lerazan. And happy birthday gali sa misis ni Paring Elmar Trafangco. Happy birthday, madam. Alin sa kay Paring Elmar Trafangco sa mga kids ang pagpanamya. Paring Renz kag Aliyah, may lang pag-monitor. Pretty, And sa kay Paring Philip kag Tintin Rizaldo. Kay Paring Rinri, Martedra sa Banwasang Valladolid. Kamusta? Ox lang. Ate Ox lang, Kay Maria Los Grijaldo Macunat. Kay Jerel Marande Gadudo, may lang pag-monitor, Jerel. Ang Angel Hilonggo Campaniera, may ngodto, Angel. And kay OTTG Chairman of the Board, Romy Alconsa. Kag kay Nonoy Tahunes, kay Paring Ed Lumugdang, ga-monitor upod ang mga miyembro sa Bacolod Eagles Club. May lang pag-monitor, Paring Ed Lumugdang. Kay Nining Abiliar Ong, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, good PM to Rex Mayo Mana. Gapangayo sa patawad, di mo nagahibi ko pagkakita ko sa ginhimo sang pastor mo. Ngayon sang imahin, gani man. Sakit gid man sa balatyagon, pero ti tao man lang ta. Mapatawad ta man sa next time, hindi na paghimuon. Madam Virginia San Antonio Olpenda, may lang pag-monitor. Sheila Alagos, may lang pag-monitor. And sa iban pa naton nga mga tagpalamati, kay Ronilo Onyate, may lang pag-monitor. And sa kay Rofi Libran gali dira sa Kabangkalan, may lang pag-monitor, Rofi Libran sa siyudad sang Kabangkalan. Sige, daligid lang kay matagtanay pila ka mga commercials. Balik lang ta, dugay-dugay.
Magabalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan ano ang kalintangan. Responsable nga
Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod sa Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:54. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad. Aksyon Radyo, Philippine Standard Time, las 12:55 ng aton oras. Happy birthday sa kay Andres Mission Sr. Nagasaulog sang iya sining kadlawan subong adlaw. Mr. Andres Mission Sr. sang Barangay Bukana, Ilog, ang panamyaw halin sa kay Totong, kay Beth, kag Isabel Mission. Kadtuantang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. 442,000 nga balor sang shabu na recover kagabi sa 7 ka mga persona nga ginpaydalom sa buy-bust operation. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Action Rex Peregrino Cantong. No?
thank you kid sa pastor, no? Ayo di purma. Nga nag-admitter sa iyang nga sala, no? Amo gani. Very good kid nga aktuasyon, no? Ginpabati ko to sa tagpalamati tanayo ng tingog ya. Oh yes, Axel Rex, Kay no? parang bisan paano ti ginadmitter yaman Oh, Galing kay ti yawan gid sa hanot diyo. Tanan nga mga Facebook da nga nagkakuan siya, daw kapakamalaot kasi Axel Rex, no? Daway gid na namitan sang iya. Mayara man nga ti guro sumulunod yaman niya. Ti siguro no? Pero lapang kita nagkapakamalaot sa iya nga aktuasyon, no? Sa imo abi Pastor Eric anong mayos ning? Oh well, patawaron pa siya kay kita tao mo lang Action Rex, no? Makapatawad ang Ginoo sa aton, mas mga kita nga tao nga gintuga lang sang Ginoo. Thank you gid tuwad, tawad. Ayo di purma. Amo lang tirada Action Rex, no? Patawaron pa siya. Okay. Kay siya ang nakasala, no? Pero nason di mo na pagbuhaton, Pastor. Ay, hindi na kita dapat siya buhaton, no? Kung may reliyon, kaka may imo kay kagulingon nga pagtuluhan, imo lang na well, yan. we will respect on that, no? But ang amon niya nga pagtuluhan, irespetuhon mo man, no? In other words, respect each other, no? So that Ayo di God, purma. so that God will come as all. Correct. Di ba? Correct na. Okay. Thank you, Pastor. Ayo di purma. Ilang yung mga nalpanumbok na. Base mo niyo? My God, I hate drugs. Yes, Axel Rex. I hate drugs also. That's our President, Rodrigo Roa Duterte. Ayo do. I hate drugs. Kanamitan sang kisa. Do ka hagpok ba? Galagapok. Galagapok gid ba? Do ka namitan. Liwat ni. Good night tanay, Pastor. Good night, ka. Kanami talaga. Sup-sup pagkungon. Kanami sa ay kanamitan. Ayo, pangabuhi, no? Ayo. Amo gina, that's life Axel Amo Rex. gina. Batunon ta na. Kung nagpangayo man sa pasensya, ti batunon ta na. Batunon ta na sa aton Sinugid kita man tao man lang ta. hugot sa atong balatsagon. Patang importante Axel Rex, no? Kaya cute ka sa tsura mo ganito sa kung ano mo gino. Do ano? Ka-cute ka kung tamdon mo giblag. Sino? Ikaw. Kung imutaran mo giblang palapiton mo giblang mata mo sa cellphone, sa video na ton. Ito ka, kung jigli, ka-cute ka sa tsura mo ang gamagli, no? Hindi amo. Ayo di purma. Kung ayaw ko siya, kuha matandan, bla? Kada hindi mo mga picture. At kung palapita mo gigli kasi ino-no mong imo gigli. Pag ino-no gida. Nga mata. Ay kasana, pag-lisi mo ka... Ang kasanag? Kagwapo si Max Rex mo sa personal, no? Ayo di purma. Kung may tulutunggan ka, may titutulungan siya. Oh, sige na. Sige, tuloy po. Sige na. Kay kuang gali kay Kapitan Chad Feria kay Kagawad Jofreda. Dahil mayong hapon na mayong ugto na sa inyo. Gawlan ulan ko sila to. Kaya ito ka gulugalom sa Bacolod to. Gali? Oo, ka Pulutinit man kagayna. Kati sa mga gulugalom naman, no? Ito kung naguro sa LPA, Action Rex, no? Bodo, nagsaylo ko sa pag-asaw. Ayo di purma. Makaangkot kita sa mahina nga pag-ulan, kag pag-gulugalom, nga may dala ko sa nga pagpulo pangilad, kag pagmulumadlo sa hangin. Hindi ka makadto sa tunga nga madalom, kay basi ka mo malumos. Amo na? Oh yes, Action Ayo Rex. di purma. Tiyado ng 442,000 nga balor sang sabon eh. Gisuma-suma ko ni halika nga pining operation. Hasta kina sa agad sa may area sang barangay Vista Alegre. Atong uli nga report ni Action Edit kay na. Follow up na rin kay Police Major Carmelo Normal. Kaya iya to nga nakuha to mga 72,000 man tumong. So gisuma-suma ta mga almost 442,000 nga bilis sa sabo. Ang na-recover halin lang kagabi hasta kay na sang aga alas 10 nga drug operations ang aton sini nga mga kapulisan Action na Rex.
Nauna kay na nga nagsalyada kagabi amuni ang police station number 1 sa papanguna ni Police Major Radyo Berceder nga nagka-recover sang kapin 234,000 pesos nga bilis sa sabong nga na-recover nila ini kagabi mga alas 9:30 sa subject nga si Samuel Subagaysay nga ginakabing HBT upon high value target nga taga Purok Amor Barangay Villamonte nga dara natabo ang bypass operation sa may Purok Palipayon Barangay 12 nadatag para man din ang upod ni Subagaysay nga santay Melanie Del Valle nga taga Purok Malipayon Barangay 12 ang upod pagisinin nga isa nga si Sergio Rivera nga taga Purok Adila Barangay Mansilingan. Nag-responder may karagsabat man sa drug operation kagabi ang police station number 2 sa papaunan ni Police Major Serla Cabana kag na-recover manila ang kapin sa 128,000 pesos nga balor sa sabudra sa may South Capitol Road Barangay 9 sa inisinama patikayon sang bypass operation batok sa subject nga si Maria Ereka Talabon 29 anyos Action Rex kag ining upod nga si Melchor Baybado 23 anyos taga Barangay Tagukon syudad sang Kabangkalan. Abot alas 10:30 kagabi nagbalos man ang police station number 5 sa papangunan ni Police Captain Ayan Christopher Masangkay ka nag-recover sila sa kapin 8,500 pesos nga bilis sa sabaw sa kay Raymond Rationable nga pamuluyo sang Barangay Vista Alegre sining syudad sang Bacolod. Now kaina sang aga mga alas 10 Action Rex nakakandak man sang isa pagit ka bypass operation ang police station number 7 sa papangunan ni Police Major Carmelo Nermal dara sa may Purok Araw sa Barangay Vista Alegre kag ila nadakpan ining si Dennis Visanyes nga pamuluyo man sa nasabit ka lugar nga kapin 72,000 pesos nga bili sang sabo ang ila siningan na recover pasaylo sa ilo ning lugar si Dennis Visanyes sa sukong nga ang medyo may pagkamuluman og po nini kag mabudlay dakpon abang kay na sang aga natsambahan siya sang asset ka pulis kag dito nagserbi nga pusher vaya nagbaka sa sabo kag naging positibo ang pag-aresto kay Dennis Visanyes nga rakaron sa custodial facilities sang police station number 7. Ang inyo kaksyon sa Bacolod PNP una sa balita. Damo gidi ka dayaw si mo dio. Sano na? Si paring Ed Lumugdang linya abaw Pastor Eric. Ha ha ha. Oh, okay kung pwede na mabulong imo mabukol-bukol. No? Ay, Action Rex, nag-aupod na tayo sa Kalisod kag nag-aupod kita sa Kalisod sa pamilya Traba kag Rita. Oo, kay si nanay nanay Traba diho nag-message man gani. Condolences nanay Richie nagtaliwa na. Gani? Action Rex, ato gina-avid listener. Oh, correct. Nag-kuhan siya. Sa nung lubong ito? Daw, schedule ito man next week. Tuwa man si Nerona Traba kapabalo. Kaya paibalo to sa mga kaparentihan nila. Gani. So, ang Action Radio Family, nag-upod git, nag-buylog git sa Kalisod sa pamilya Traba, kay Nerona, sa pagtaliwan ni Maderia. No, listener naman si Nanay Richel Rihida, Action X. Ayos. Sige, ang inyong kaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Action Eric Mamano nag-report sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office. Mga mensahe nyo, karon lang dugay-dugay ha. Kay halahon ta niya na iho, mahinang kalaban si Action Marlon Hinovia, naka-standby sa Kapitolyo. Ini may kang tanan sa Kapitolyo Provincial mag-hire sang empleyado para sa mga bakante nga posisyon pagbuhin sa mga casuals kag job order. So pati gayunon, yari ang balita upod kay Action Marlon Hinovia. Action Mar. Action Rex ay saman sang ginato sa gobyerno provincial. Pagi sa kaya Governor Eugenio Sibong Lacson kaga Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II. Amo pagka-resolbar sang problema may kaangtanan sa kadamuon sang function or trabaho sang pila ka mga empleyado dira sa Kapitolyo at ang pag-hire sang dugang empleyado para butangan ang nabakante nga posisyon. Nabakante nga posisyon suno ka Diaz amoy ni sang ginbayaan sa mga nag-retiro na empleyado kag sa ilas ni nga ara sa gihapon dira ara sang damo isa lang ka posisyon
damong ila sa trabaho sa munang hambal ni Diaz nga i-unload o buhin-buhinan once nga magka-hire na sandugan sa mga empleyado. O sa maabot nga bulan sang Marso o kung pagkatapos sa bulan sang Marso, laluan naman kung kanaisin o ang mga casual kaga job order nga empleyado ay gabuhin kay gumatuluman mga supra 800 sa mga casual job order mo. 800 sa buhinan na sa isagatos, ibo na lamang 700 ang mga casual JO. Yari sa Atty. Ray Fernando Diaz. Ang ato ni Ban nga sa capital based, nga na pang open ta na, para ma-fill up ta. That is also one of the thrust ni Bong Lacson to bring in new blood, new vision, new inspiration sa aton nga provincial capital. So, iban na lawig na nga way na fill upan ta na sila. Iban bag-uman nga nag-retire. So, pag-retire nila, bakante, nobody's doing their job. Medyo budlay man sa aton existing workforce to keep up with their duties and responsibilities. So, we have to hire new permanent employees. Only those that are vacant ang aton butangan. So, ginano ta naman nga once may ara na da full-time permanent nga employee, matamaton na sila buhi. Kaya tama kadamo sa imo nga designation o damo imo nga additional tasks. Hindi ka nakaobra sa imo main task. That is seemingly one of the problems that we have to address. Ang tingog niya Provincial Administrator Atty. Diaz, ang kaaksyon yung kikan sa aksyon na Marlon Herobaya, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. May lang pag-monitor kay Bonifacio Asofrin, Pastor read Numbers chapter 21 verse 1 to 10 that explain why Catholic use symbol God himself commanded it to Moses. Kay paring Piding Felisario, tamagin si Brother Eric Magbanwa. Cute ka daw, haha, kanami, gid. Ay, kanami. Buyong ginis paring Binji Felisario, ho. Kay Ritzy Robles Malooy, may lang pag-monitor. Maring Ritzy Robles Malooy. Ay, pretty, ayos kay Lunila Tarosan, Rinaldo Padronia, may lang pag-monitor pa, shout out lang ko sa Malibay, Pasay City. Padronia kag Tambanilio family dra sa Bago City. Ga-monitor sila. Okay. Rigi Valencia Tilanas, kay Rigi Tilanas, may lang pag-monitor dira sa Binder Boy sa Villamonte. Kay Aljon Argente, may lang pamati sa kay Aljon Lihania sa Barangay Takuling, Subong nga Inoras. Ay, puwerte. Ronilo Onyate, may lang pag-monitor, watching live from Isabela. Ronilo Onyate, may lang pag-monitor. Ayos sa mga ka-aksyon ta dira, daligid lang ha. Kaya para siguradong sigurado. Standby sa mga report sa aton sining mga out-of-town reporters. Standby na sa balita ni Aksyon Roger Gotib sa Cadiz. Iga sunod tayo na dugay-dugay, no? Sa mga ka-aksyon ta dira, Santon Plus Herbal Coffee Mix. Ang coffee nga bugos para sa bugos nga pamilya kag bugos nga barkada. Santon Plus Herbal Coffee Mix, mga kaaksyon, no? Para mawala nagakurog-kurog ang lawas ta kag hindi acidic, no? Santon Plus Herbal Coffee Mix. Kag isa pa, Santon Plus Herbal Soap, pampaputi, pangkakasang punggod, wrinkles, pikas-pikas sa guya, kag baho-baho ta na dya gamay ang ilok ta, no? ang rose nga ilok, no? Pahumuton niya ini tungod sang Santon Plus Herbal Soap, mga kaaksyon, no? Tidwa ka produkto, Santon Plus Herbal Soap kag Santon Plus Herbal Coffee Mix, para gina sa bugos nga pamilya, mabakal ina sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining nga lugar, kag mabakal man na online, kag pa-deliver lang sa inyo nga puluyan, pinagi sa www.kalusuganyan.ph.
O kundi gani, magpadala lang mensahe, mag-order sa Facebook page sang Kalusugan yan. Da ka mo makabakal na sa inyo sining mga produkto. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11 na nga tunoras, 1:11 na. Kadtuan tanay balita, gikan sa aton sining mga aksyon reporters. Unahon tanay balita sa siyudad sa San Carlos. Standby Action Roger. Naka-standby si Action Stephen Presquito. Ini may kang tanan sa barkong MBC Music. Hogin papraog ang executive order na may Yorine Gostilo nga hindi pwede makaangkurahe dra sa San Carlos tungod sang in-COVID. Yari ang balita ni Action Stephen Presquito. Sa aton karon nga balita alin diri sa siyudad San Carlos ginpapanaugas ang isa ka executive order ni Honorable na Mayor Nico Stilo ang isa ka vessel nga sa din nagalin ini sa may Ningdi, China kag nag-abot diri kahapon sa puerto o sa kadagatan mismo sa siyudad San Carlos pasado mga alas 10 kahapon sa nga aga. Ang among executive order nga may series of Executive Order 50, series of 2020 nga ginadress ini sa Philippine Ports Authority kag sang Philippine Coast Guard sang San Carlos City. So gani ang among executive order ang nabutang kag may aton ini pagbasahon no sa Department Circular number 2020-0034 sang Department Secretary sa DOH dated February 4, 2020 guidelines for the prevention of spread of nCoV or novel coronavirus. So gani ang ining executive order ang sa pagdumili sa pag-angkurahe o kung sa pag-dock sa sining mga ining barko nga ginpangalanan ini sang MBC Music nga cargo vessel nga may 15 ini ka Filipino nga crew kag anom ka mga European nationals nga ginadala ini sang kapitan nga isa ka Ukrainian nga si Kurohiko Arkady. So amo ini siya ang kapitan sa among vessel. Gani Action Rex nga sa karon ang ining executive order nabutang diri nga whereas the Office of the Secretary of Department of Health issued guidelines at all seaports for prevention and spread of novel coronavirus kag ining acute respiratory disease kon ARD and COV-ARD na may petsa ini February 4, 2020. Nakabutang diri nga now therefore I, Renato E. Gostilo, by the powers vested upon me as the City Mayor of San Carlos City, Negros Occidental, do hereby order pursuant to the said department circular and in the view of the absence of quarantine facilities and qualified quarantine personnel in the City Hall that all vessels calling from China, Hong Kong, Macau, SAR shall be directed to proceed to the competent port in Cebu or Manila. So amo ining nagkabutang sang executive order nga sa pagdumili apang kahapon na Action Rex sa pagsunod sa among vessel kag sunod pa sa taga Philippine Ports Authority no nga ulihin na nila nabato ng ining executive order nga ginhatag sang mayor sang local government kag sa karon amo nga nakaangkurahi ini ang amo karon nga vessel nga ari diri sa siyudad sa San Carlos in between sa Sipaway Island kag sa San Carlos mainland. So sa karon ang atong Coast Guard bago gid lamang no nga sa di sa pagpanguna man sa aton nga mga substation commander Magbanwa sa Philippine Coast Guard San Carlos nga sa karon nagahulat na lamang sang tubig no ining 50 tons of water clean water nga ipagakarga sa among vessel kag gimanduan nang magbiyahe o paggawason o pagwaon na diri sa coastal area sa San Carlos ang ining vessel. Kag gani tungod nga ang naalarma ang mga San Carlosanon diri Action Rex tungod sining nCoV ining novel coronavirus nga kuno delikado ining amo pagsulod sa ining barko kay nagalin ini sa China. So apang kahapon ang executive quarantine officer nga wala na naton makuha ang iya pangalan upod sa aton tagatapos ang Philippine Coast Guard ang amuman nga nagsaka mismo kag gin-undergo sa quarantine ang ining mga ang 21 ka crew sa sining vessel. So sa karon Action Rex nagapaabot na lamang kita ang kagang siyudad sa San Carlos mismo
ang Coast Guard naghatag na sang abiso kag final nga ginapaabot na lamang sang kapitan sa sining nga vessel ang ilang pilot since hindi sila kabisado no sa sining kadagatan diri. So sa gani amo na lang ginapaabot nila kag ang 50 tons ka clean water nga ipagakarga sa ila kag magbiya na sila diri sa puerto sa siyudad sa San Carlos. So mo lamang in action Rex, una sa balita, una sa aksyon. Ini si aksyon Stephen Presquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Thank you, Aksyon Stephen Presquito, balita gikan sa San Carlos City. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Matapos ang balita ni Aksyon Stephen Presquito, kadtuan tanay si Aksyon Roger Gotib sa Cadiz City, 48 anyos nga ginangho confined sa ospital matapos mabungguan sang singgol nga motorsiklo. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Roger Gotib gikan sa siyudad sang Cadiz. Confined karon sa bayan sang Cadiz City Hospital ang isa ka 48 anyos nga ginang matapos ngayon ang tabok sa dalan kag nabungguan sang isa ka single motorcycle. Natabo ang insidente may mga alas 3 ng taklan sa hapon. Kahapon, Pebrero 6, sa bayan sang Hacienda Cornel 1, Barangay Cabahog, National Highway. Sa diin ang isa ka single motorcycle nga nagabiyahe alin sa Cadiz pakanto sa siyudad sang Sagay. Isa ini ka Rosy single motorcycle ginamaniho ni JC Ongo Opianga, 22 anyos sa edad, kag residente sa Hacienda Colombia, Barangay Malubon, siyudad sang Cadiz. Saya sini nga pagbiyahe o kung pagpadalagan siya single motorcycle sunod sa report base sa blatter entry sa kapulisan, nagtabok sa dalan ining biktima nga gikilala naman kay LC Cañas E. Aldar, 48 anyos sa edad, may bana, kag residente sa Hacienda Cornel 1, Barangay Cabahog, siyudad sang Cadiz. Ang report na kapayag ni siya ang naigo o kung nabunguan sini isang single motorcycle. Kagilaya naman nga responderan sa makatapos ang rescue sa siyudad sa Cadiz. Gindala ini sa bayan sang Cadiz District Hospital. Impounded naman karon ang single motorcycle sa bayan sang Cadiz City PNP sa traffic section sa wala pa mapatigayon nga amicable settlement sa sining magtimbang bahin ang driver kag subong man ang pamilya sa biktima para ginabulong ang biktima sa Cadiz District Hospital. Report gikan sa siyudad sa Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini si Aksyon Roger Gutib report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Roger Gotib, balita gikan sa siyudad sang Cadiz. Matapos ang Cadiz kadtuan ta si Aksyon Percival Villamor. Gikan naman sa Central Negros, 39 anyos nga lalaki dakop sang kapulisan pagi sa manhunt operation sa kaso attempted homicide. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Percival Villamor. Pers? Sa Pontevedra Police Station, sunod-sunod nga pagtugis o kung pagdakop sa mga persona nga ginapamunuan ini ni Police Captain Rodjon H. Daryl H. Nigos, officer in charge, nagkandak sang Operation Manhunt Charlie sa wanted person alas 7:50 sang aga, February 6, 2020. Kahapon nga adlaw sa Zone 1, Barangay San Isidro, Pontevedra, Negros Occidental. Ang operasyon nga ginadakop sini sa aton kapulisan pinaagi sa warrant of arrest ginkilala kay Larry Lutas E. Ruilo, 39 anyos, soltero, pumuloyo sang Zone 1, Barangay San Isidro, Pontevedra, Negros Occidental. Ini si Larry Lutas aksyon arrest gindakop sa kapulisan sa warrant of arrest nga may case number 3518 sa kaso nga attempted homicide. Ini nga warrant of arrest gin-issue kag may pirma ni Honorable Benvenido Villanes Jr. sang Municipal Trial Court sang Pontevedra, Negros Occidental. Ang warrant of arrest nga may pitsa sadtong bulan sang Setyembre 17, 2020 kag may bail recommended ini nga 36 mil
ka pisos para man sa iya temporaryo nga kahilwayan. Karon ini ang suspect detinado sa custodial facility sa Pontevedra PNP para sa iya man nga proper nga disposisyon. Report live gikan diri sa Pontevedra PNP para sa Aksyon na sa BBB program. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor, naga-report sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga kaaksyon tadra Santon Plaza Herbal Oil, sa mga atlets tadra ho sakit ng lawas ang tuhod, ang balikawan kagang likod tada, kanamigid kong kaysa no pagka gabi blantis ka magtulog, pabanyusan mo sang Santon Plaza Herbal Oil, ipamassage mong portion nga medyo masakit, hindi gid man tama ka sakit, medyo masakit-sakit lang, ipabanyusan mo ina sang Santon Plaza Herbal Oil, pagkaligad sang 30 minutos to bisa ka oras, makabatyag ka na sang mayong kondisyon sang imo sining alawas. That is why Santon Plaza Herbal Oil ang ibanyos naton sa porsyon nga nagapalanaki. Mabakal ining Santon Plaza Herbal Oil sa masukin ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar, kag sarang man mabakal ina online kag pagpa-deliver sa inyong apuluyan pinagi sa www.kalusuganyan.ph or sa Facebook page sang Kalusuganyan. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Pamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros,
seryosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Balikan naton ang Aksyon Balita. Banat Bulig. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 28 nga oras 1:28 na. Aring pinaka-bag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement, Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, pabakod kag nagabalanse sa mga sistema sa aton nga lawas. Ano ang epekto sa Evergreen Herbal Capsule? Ang sobra, ginabuhinan. Ang kulang, ginadugangan. Ano ang sobra nga dapat buhinan nga ginakabangdan sang balatian? Sobra nga sugar nga nagaresulta sang diabetes. Ang diabetes ang may komplikasyon kaangay sang pagburon sang pananawan, nagakaguba nga kidney kag pagkapilas nga hindi magayo. Erectile dysfunction kag iban pa. Ano pagid? Sobra nga kolesterol. Sobra nga kolesterol. Ang sobra nga kolesterol magaresulta ini sang hypertension, stroke kag iban pa mga kakson. No? That is why gina-recommend ang Evergreen Herbal Capsule. No? Ang Evergreen Herbal Capsule mabakal ini sa mga suki ninyong mga butika, parmasya o kung drugstore sa inyo sining lugar. Kag ilabi na dira sa area sang Bago sa Alpi Pharmacy, sa Parmasya Bago kag Surgeon Pharmacy, sa Banwasang Kawayan ara sa Butika Sandria kag sa Dangkalan Drugstore. Sa dugang sining informasyon, magpakigangot lang, mag-text sa kay Doc Crispin Hico sa cell number 0910-126-4595. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pagpangalagad. Salamat gid mga kaaksyon sa inyo sining pagpakigopod. Standby na sa This Is My Life, igasunod sa dirigid lamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon, Rex Kantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon